gihapon sa sining aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Naghalin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Ako sa karon si Pastor Ipaprasacar, ang nagapastor ni sini nga iglesia, kag bisan pa kaupod ni Pastor Raydan Mayonggi Deritzo dira sa Dumaguete. Ang amon na iglesia gingalanan Dumaguete City Cornerstone Baptist Church nga nagatipon kag nagatuon sinang pulong sang Dios kag nagasimba sa iya kada alas 3 tubtob alas 5 sa hapon kada Domingo dira sa Ilina 2 Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Usabyan kon ara ikaw sa Dumaguete City kag may kahigyonan ikaw sa pagpakig-upod sa amon, welcome kagid sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Kung may balaan ikaw nga kasulatan dira sa imutupad, paliog abre dira sa ikaduwang Korinto Kapitulo 9. Kag karon aton basahon diri na lang kita sa bersikulo 9 nga nagasiling. Subong sang nasulat na nagapanagtag siya, nagapanghatag siya sa mga imol. Ang iya pagkamatarong nagapadayon sa gihapon. Kabay ang Ginoo magadugang sang pagpakamaayo, ihibalo, paghangop kagkaalam sa sining bersikulo nga aton ginhatag, ginbasa, kag aton dugangan ini sang pila pa ka mga bersikulo along the way. Ini ang passage o kapitulo diri sa 2 Corinthians nga nagakomend o kung nagadayaw sa isa ka tawo nga mahinatagon. Generous giver. So ang iyang ginahimo ang pagpanghatag para sa mga kauturan nga nag-eksperyensya sang kaimulon, kakabos, o kon kakulangan. Ebidensya sa pagkamatod sa iya nga pagka-Diyosnon, sa iya nga pagka-mapasalamaton. So ang natabo abyan ang Diyos sa pagkamatuod, nagpahayag sang iya nga grace. Ang isa ka tao nakabaton sang agahom, presensya sang balaan nga espiritu, sang siya nagbaton sa kay Ginoong Hesus. So pwede na siya magkabuhi nga may godliness. Kag inang godly life magapahayag dira sa iya nga kabuhi sinang ginatuwag gratitude, pagka mapasalamatan. Kag inang gratitude, iya ina ipahayag pinaagi sa generosity o pagka mahinatagon, may natagon nga may kalipay. Hindi nga suno sa bersikulo 7, hindi nga ginpugos, gintulod, threat, siling naton, hadlok, kundi nga sa kinabubuton kag sa malipayon nga sahi sang attitude, ginahimo niya ini. So, kung ang isa ka tao naka-eksperyensya sang paghatag sang iban, ano man ang matabo dira sa iya, siyempre siya magmalipayon, gladness. Ang nagahatag, maka-experience man sang kalipay, gladness. Hindi bala nagsiling man si Apostol Pablo, kag sa iya nga pag hambal sini, ginkilala nga ini ginhambal ni Ginoong Hesus. It is more blessed to give than to receive. Inang pulong nga blessed, bulahan, isa ina ka-eksperyensya sang matudtuod
nga sahi sang kalipay. Kalipay ina nga Diyos nun. So there's gladness on the part of the recipient. Then there's gladness on the part of the giver. Kag ano ang resulta? Maka-experience sila man sang kaayuhan, goodness sa ilang kabuhi. Kag siyempre ang ila buhaton, sila magahimaya sa Diyos. Glory of God. So amo ina ang cycle abyan sang pag-exercise sang Diyos sang iya nga gugma kag sang iya nga bugay o kongrasya. So sa 2 Corinthians chapter 9 verses 6 and 7, ari diri ang generosity. Pahayag sa paghatag sa mga matinumanon, mapinasakupon nga klase sa mga Kristohanon. May kalipay sila sa paghatag. That's generosity. So ano ang resulta sa versikulo 8? May gratefulness. Siling diri sa versikulo 8, kagang Dios sarang sa pagpabugana sang tanan nga bugay sa inyo agod nga kamo sa gihapon may tuman sang tagsa kabutang kag magtigana sing bugana sa tagsa kamaayo nga buhat. Subong sang nasulat na nagapanagtag siya, nagapanghatag siya sa mga imol, ang iya pagkamatarong nagapadayon sa gihapon. So kung nag-exercise ang Kristohanon sa pagkamahinatagon, ang mga tao magapasalamat. Kag siya mismo, siling sa versikulo 9, naga-express, nagakabuhi, naga-demonstrate sang righteousness. So ginbutang na ko na diri godliness sa verse 9. Siling sa English, for the administration of this service or ministry not only supplies the needs of the saints, but also abounding through many thanksgivings to God. So maghatag ang mga Kristohanon na may integridad kag may pagkamatarong. Nga nagabilin sinang nagapadayon nga legasiya, living a lasting legacy. So ano man ang response ng Diyos? Sa pagkamatod, una, ang Diyos naghatag sang grace. Inpahayag niya ang iyang bugay. Titus 2:11, for the grace of God that brings salvation has appeared unto all men, teaching us that tiningaying ang godliness and worldly lusts, we should live soberly, righteously, and godly in this present age. Sa versikulo 10, iya pamuaron ang mga pagpakamaayo. Ang nagahatag sing binhi sa manugsabog kag tinapay nga kalanon magahatag kag magapaukan sang inyo binhi nga inugsabog kag magadugang sa mga bunga sang inyo pagkamatarong. Kung sa aton paabyan sa nakabaton ikaw sang pagpakamayo sang Dios sa imo nga kabuhi. Ginhatag niya ina, hindi agod nga imo i-hoard o kung taguan lang, kundi imo gamiton ina agod ikaw maka-help, makabulig, makatabang sa iban. Ginhatagan ikaw sang Dios sang mga pagpakamayo, agod nga hindi nimo is-store, kundi imo nga i-share sa iban nga mga tao. Kung ikaw nakabaton sang grace sang Diyos, imo ina generously you give to others. So ang Ginoo, may ikasarang, may ikasangkol, ginatawagan ni siya nga makaako. Makaako ang Diyos sa pagbukbo pagid sang dugang nga mga pagpakamaayo. Diri sa Ilonggo Bible, ang word diri magapaukad. Magapaukad pagid sang mga pagpakamayo dira sa imo nga kabuhi. God multiplies the seed that you sow. And
increases your righteousness. Sa aton pa, hindi lamang ikaw positionally righteous, but you are practically righteous. Masapwan, maobserbahan, makita, mabatyagan sa mga tao ang imo pagkamatarong, ang imo godliness. Diri sa bersikulo 11 tubtob 12, ari ang espirituhanon nga manggad o kon bahandi. Kamo pamanggaron sa tagsa kabutang sa bugos nga pagkaalwan nga magahimo siling diri magahimo paagi sa amon sing pagpasalamat sa Dios kay ang pagpanghikot sining pag-alagdan hindi lamang nagapuno sa mga kakulangan sa mga balaan kundi nagapabugana sa madamo nga